Hugot signs nga gin-install sa loading and unloading bay agaw atensyon sa millennials. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginpahamtang na sa mga loading-unloading bay sa palibot sang syudad sang Iloilo ang hugot signs. Nakabutang diri ang traffic rules, kasubong sang hit and run, keep distance, road closure ordinance, no jaywalking kag iban pa nga may hugot sa paghigugma. Patok ang ini nga mga hugot lines, ilabi na sa mga pamatanon kaangay sa mga estudyante nga hindi mapunggan nga magbasa kag makarelate sa mga hugot. Mature ka na gid man sa isa ka relasyon, ang kinahanglan mo gid man sang space para makaisip ka kung ano ang mas mayad nga himuon bago ka magdesisyon. Sunod sa iban na apresyal nila ang ginpahamtang nga hugot traffic signs. Ang mga signs like the hugot lines para maka-attract sa attention sa mga students, especially mas makarelate sila sa ilang mga nabatsagan through these signages kag para mas ma-remind pagit sila to follow the regulations sa kalsada. Sunod sa PSTMO, ginbutang ang hugot lines agud mahapos sa mga millennials ang paghangop sa mga layi nga dapat sundon. Apang hindi permanente ang pagbutang sa mga ini kag kuhaon man sa pagtakop sa Love Month. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.